My name is Bill Ako Hoppy. si Bill Happy, inspektor ako sang banwa sang Warwick. Nag-ubra ko di sa sulod sang mga isa ka tuig kag tunga. Sa katapusan nga isa ka tuig kag tunga sini nga project. Kanami gid kay nakita ko hasta nga natapos ini kag kun daw ano ini katahom subong. Nalipay gid ko mag-ubra sa sini nga project. Diri ko lang nakita nga ang nagaobra ka mga profesional, may nabyanon, mabuot, kag ka mga sagad kung ikumparar sa bisan ano nga project nga nauyatan ko. Pwerte katinlo sang palibot sang site kag isa ini sa pinaka-safe sa tanan ko nga project. Kon party sa safety, wala gid sing makalabaw di. Kag damo ko di sing natun-an. Labi na kung paano ipatuman ang pila ka butang. Kanami pagid kay grabe gid ang ila panikasog para hindi mahalita ng palibot. Kag gingamit nila sing maayo ang teknolohiya sa sini nga project. Kadamo gid sing moderno kag bag-o nga teknolohiya nga ginbutang diri. Kag bilib gid ko nga nahimo na nila. Oo, sa tuod lang, dayaw gid ko sa paghatag nila sing attention sa ecosystem, sa palibot samtang gina-construct ini nga project, sa maintenance, kag sa pagtinguha sa mga nagaobra diri para ang construction hindi makahalit sa palibot. Para sa akon, maayo gid ni nga halimbawa para sa iban nga construction project. Mamiss ko gid ni nga project, ang akon trabaho sa syudad kag ang pagpakigbaes permis sa mga kontraktor. Amo ang rason kung nga hidlawon gid ko sa kooperasyon sini nga project kag sa kalidad sang obra diri. Kag taw na spoiled gid ko sa sini nga project kag kun basi magtukod ka muliwat sang bag-o nga world headquarters, pabalaan nyo lang ko